Maupay nga adlaw makabugtuan ko dida kan Hesus Kristo. Ari na kita san karuan kag duwa nga Domingo san katuigan. Ako si Seminarian Justin Domini Hermosa Gayo, tikang San Jose San Catarman, nga na nag-aaram dito sa UST Central Seminary para sa na nga gospel power sa walay-waray. Tikang situngatak na nagtikang ipaitakita ni Jesus sa niya mga tinun-an nga kinahanglan kumadto siya sa Jerusalem ngan pagsakiton didto sa ilarom san mga katigurangan san mga labaw nga kapadian ngan mga san eskriba ngan patayon didto nga mabanhaw man ta sa ikatulo ka adlaw. Niyan dinaop si Pedro sa iya nga nagbusa. Ipahirayoon ta san Dios, Ginoo, diri gud ini may nanabo sa imo. Lining ni Jesus nga nagsiring kan Pedro, iwas sa akon natubangan Satanas, nakaulang ka sa akon, diri ka ng Dios an imo panhunahuna kundi kanan tawo. Nasiring si Jesus sa niya mga tinun-an, an sinuman nga karuyag sumunod sa akon, kinahanglan magsalikway sa niya kalugaringon, magpas-an sa niya krus ngan sumunod sa akon. An sinuman nga karuyag magtalwas sa niya kinabuhi, mawawara ini sa iya, kundi adton magwara sa niya kinabuhi tungod sa akon, mahiagian niya ini. Ano man ang magdadaog sinusa nga tawo, kun maangkon niya ang bugos nga kalibutan, kundi makakawang manta ang niya kinabuhi. Kundi ano man ang mahihatag sinusa nga tawo nga kabalyo sa niya kinabuhi. Kay maabot ang anak san tawo, kaupod ang mga anghel sa nimaya sa niya amay, ngan babalusan niya ang tagsa-tagsa nga tawo, sumala sa niya pamatasan. Permi tunukon nga istoryahon ang kakurian para sa aton. Pareho gihapon nga sitwasyon ang inabat ni Propeta Jeremias, nga kagupong og kakurian og sa niya nga hulos makarawat ang iya misyon. Dida san paghisgot ni Jesus san iya tiarabot nga pagsakit og kamatayon og dida gyapon san iya pagsaway kan Pedro san iya pag-ulang-ulang san kinahanglan mahitabo. Nakakita naton in bag-o nga panlantaw san kakurian sa mata san Dios. Anaton mga kakurian nga diri manggod tikang sa Dios. Ginagamit man ta san Dios para sa aton pagtubo o kalangbuan. Kung ato ini sira pag-antuson, magtapod la kita sa Dios, sugad-sugad nga tinmapod si Jesus, nga iya amay mabunyog sa iya, dida sa niya pagsakita o pagkamatay. Anaton mga kakurian, nahimo nga sugad-sugad sin kasakitan, sin ti pag-aranak nga babayi, nga mahimo sa aton sin paghianak, nga da san bag-o nga kinabuhi. Masinugtanon nga kinarawat ni Jesus ini nga iya proseso agod mahimo siya nga hurma sin bag-o nga katawhan. Ang mga kakurian kaparte kaupay sining nga nakakabag-o nga proseso. Sanglit ginagat ni San Pablo ang mga Kristiyano sa Roma og kita gihapon nga tanan yana ihalad ang iyo mga lawas, kumubuhi nga gasa sin sakripisyo, baraan og makakalipay ngadto sa Dios. Aton iginhalad ini nga gasa sin sakripisyo kung nagsusupak kita sin pagsunod san padladtaw san kalibutan. Nga nagingita sin kasayunay og madalila nga kalipay og mga likay san mga pag-antos sa bisan ano nga higayon. Ginoo Jesus, pakusga namon pagtuo kung mamatay kami. Kaupod nimo, kay mabubuhi man taliwat kami, kaupod nimo. Amen.